Sa number 6, pamilya sang grade 2 pupil nga nalumos sa irigasyon sa Bago City nagapangayo karon sa bulig para mapalubong ang lawas ng biktima. Nagapangayo sa bulig ang pamilya sang grade 2 pupil nga nalumos sa irigasyon sakop sang Purok Kaaghuan, Barangay Maaw sa Bago City. Bangod nga tuman kapigado, wala gid kasarang ang pamilya sang 8 ka tuig nga bata nga babayi agud nga ini mapalubong. Martes ang aga, nagapanglaba sa irigasyon ang biktima upod ng 13 anyos nga magulang. Suno kay Police Captain Eman Anacleto, ang Deputy Chief sa Bago City PNP, ginambalan sa magulang nga lalaki ang manghud nga hindi magpaligo sa irigasyon bangod nagaulan sa bukid kag posible masulog ang daludlo sa tubig. Sang nagapanghalay ang magulang, gulpi na lang naglumpat ang manghud kag wala niya ini madeparahan. Nagwa sa investigasyon sa kapulisan nga posible na anod sa mabaskog nga daludlo sa tubig ang biktima. Gintiguan sa magulang nga mag-dive sa irigasyon kag pangitaon ng iyang manghud tubtob nga nag-abot ang mga personnel sang Maaw Volunteer Rescue Unit. Gidala ang biktima sa Bago City Hospital apang matapos ang pila ka minutos, siya nagtaliwan samtang gina-revive. Nagaobra ang iloy sa mag-utod sa Bago proper sang naluntad ang insidente. Sa karon, may pila na ka mga individual kag opisyales sa barangay kag sang syudad nga nagbulig sa pamilya sang bata. Para sa luyag maghatag sa bulig, makig-angot lamang sa pamilya sang bata paagi sa cellphone number 0953053760.